Mga ka-K5, mag-best friend. Nadakpan sa drug bypass operation. Masobra, taunga sa milyon nga balor sa kinapatihan sa buo na kumpiska sa distrito ng Lapas. Mga witness ta sir, aring nabakal ta sa aton nga subject nga si alias Sundong. Op danay sa suyop, op danay man sa presuan. Ini ang nangin kaimtangan sa mag-best friend nga apat ka mga persona sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa City Drug Enforcement Unit sa Zone 2, Barangay Rizal, La Paz, Iloilo City. Hapon sa hapon Pebrero 7, 2024. Gin ka sa operasyon sa din na baklan si J.R. Gamaso, 46 anyos, sa isa ka plastic sa Grapatian Cebu, gamit ang bypass money at 12,000 pesos. Sa sunod sang kwarto, naabtan sa Day Arnel Rivera, 25 anyos, Roel Raimundo, 37 anyos, kag si Michael Santa Ana, 33 anyos, nga nagaplastar sa drug paraphernalias kag nagasuyop. Sa posisyon ni Argamaso, na-recoveran na pulo ka mga plastic sang illegal nga droga, samtang na-recoveran man Sanday Rivera kag Raimundo, santag isa ka plastic sang illegal nga droga. Sunod sa payag ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., hepe sang CDEU, ginpayag sa ngayara sa 544,000 pesos ang balor sang illegal nga droga ang ila na kumpiskar kag nagabugad sang 80 grams. Ang na-recover naton more or less 80 grams nga may standard drug price amounting to 544,000. Posible nga nagagamit man sila kay may mga paraphernalia man sa paggamit sa illegal na droga nga na-recover. Ako gid ang posibilidad nga munang ginagamit nilang area na sa pag-repack sa illegal nga droga. Agdangat naman sa isa ka bulan ang ilang monitoring sa mga suspect antis pa ginkasa ang operasyon. Posible man para kay Benitez nga diri nila ginapasuyo pa ang ila parokyano kag pag-repack sang Cebu kag ginakabigman ang mga suspect nga high value individual kag freelancer sang illegal nga droga. Sa karon mga ka-K5, nakahunong naman diri sa may Lapas Police Station ang mga biyan kag nagapangatubang sang kaso sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act 9165. Balita nagikan sa may distrito sa Lapas, ako si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.